Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Hawas for him. Iyan siya ni Rasasi. Panalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag o di parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, maprutas, nga aquatic, nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ng panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? For the top, we have apple, bergamot, lemon, kag cinnamon. Ang mansanas matamis nga prutas. Bergamot nga mahamot nga citrus, lemon nga maaslom nga citrus, kag cinnamon nga matamis kag makahang nga nota. Kag for the mid, we have watery notes, plum, cardamom, kag orange blossom. Ang watery notes, amo nang gahatag sing iya nga pagka-aquatic nga hamot. Tapos plum, nga manamit nga prutas. Cardamom, nga pampakahang man, kag orange blossom, nga presko, kag matamis nga puti nga bulak. Kag for the base, we have ambergris, musk, driftwood, kag patchouli. Ang ambergris, maalat kag mainit nga nota. Musk nga gadakop sing hamot para di magtudutudulapta. Driftwood nga makahoy kag maalat nga nota. Kag patchouli nga dumi pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian ko mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!